Nakibalo ka mo bala nga isa sa mga pinakasikat karon nga subak nga kalantuan diri sa Negros, makit-an diri sa Talisay City. Kaayan, naibalungon ta sa sining nga episode. Ito, pwede ito. Kainit, kapaang, brownout na naman. Ini ang pila lamang sa mga most commonly used words sa subong. Ang solusyon, magpahulom sa mabugnaw nga tubig. Pero tani, hindi lang magastos ang dako. Ang budget-friendly lang para everybody happy. Ari, ini ang lugar para sa inyo. Ang suba, ang isa sa mga kaladtuan, palagyuhan kag ginapahuluman nga lugar sa karon. Hindi man niya abi parat sa mata ang tubig kag hindi hapdi sa bulsa ang outing sang pamilya kun sa suba. Ini ang rason kun nga ginadag sa inis ang tao ilabi na kun weekend kag holiday. Ini ang Imbang River sa Turangan sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Martes nga adlaw, may opisina kag may klase pero wala untat ang pag-abot sang tawo diri. Tanan, luyag magpaliwaliwa sa Imbang River. Preska ang tubig halin sa kabukiran sang Talisay. May mga puno sang kahoy mapahandungan kag hapos lang katuan kay ara lang sa higad sang dalan. Sunod sa isa sa mga tag-iya sang cafe sa higad sang Imbang River nga si Jolito Apolinario, sumugod sang nabutangan sang dalan ang ilang lugar, wala untat man ang pagsunod sang bisita para maligo sa suba. Anong ara sa suba sang Imbang nga ginakatuan sa nakatawo? Anong pinasa isa sining nga lugar? Sunod man sa istorya ang kakakon sila di, lain sinang tubig di sinyo. Nga halimbawa tinlo sa dason ang kabugnaw sang tubig, lain gid pala. Bugnaw gid yan. Amo na ginakuan sa mga pag sinakabugnaw sang siyempre may lapit sa suba nga suba nga daan dason may mga kahoy bla. Bugnaw gid sayo. Bugnaw matyagan. Sa una, sila lang man nga mga residente nagapaligo sa suba. Pero sang nadalanan, kadamo sa nagakinadto diri. Isa sa amo na abtan nga nagapaliwaliwa ang iniga grupo. Damo balo nila ho. Dali tam interview bala kay nakahamot sang sinugba nila. Basic pala. Beke naman! Wala gid. Pati taga-Bursa pa sila pero nagkadto diri sila via Alegria kag Alangilan lusot nagwa pa Talisay City. Laing gid kuno magpahulom sa preska nga tubig halin sa kabukiran. Ikadwa niyo balik. Mayuan ka man sir sang suba. Mayo man. Kay tungod. Ano na ba ang sa suba nila? Tugnaw doon di yami nga tubig di blaw. Yami doon mong pawang at kainiton sa timpo. Okay. May tatlo ka mga areas ka may mga cottages diri. Ikaw lang pili kung diin ka. May ara sa idalong gid mismo sa Taytay. May ara sa dalom-dalom gawa. Kag may ara man sa lamesa. Ngayara mismo sa suba. Nagaubog ka while eating, while shotting. Kung hindi puno sang tawo ang suba, matinaw ini katama.
makita mo pa ang balas kan bato gikan sa ibabaw. Pero kung mapuno na katawo, tila inaray ang kasugilanon. Bisan Martes, paglapot na gani las 11 sang aga, nagaamat-amat damo ang tawo. Kuluyag mo yang kamukha mo lang, hindi siya dugutok, nami delikad to aga pa. Kung hapon-hapon nagawa, pwede ka makapaluto sa pagkaon sa mga tiyanggi diri. Pwede man makabalon. Wala entrance fee ha. No entrance fee. Cottage lang ang bayaran mo. May tag 400, may tag 600. Depende sa kadakuon sa cottage. Suno pa sa kay Tatay Junito, pati mga taga-sur sa Negros, nagapakalapot pa yan diri. Layo-layo na. Labot ganit yung taga-Sipalay. Yung lalbagan. May mga taga-South pa sa katuday, paligo na sa ba? Paligo lang ito nakakuha na siya Facebook mo. Ginatanong nila kung hindi kampinig lugar nila. Pangabay lang nila sa mga nagapaligo diri. Kung ano ang gindala nga mga plastic, mga botelya, dalon man pauli. Hindi pag-abusarahan ang lugar kay kita man sa gihapon ang nagabinipisyo diri. Kadamo ko'y kunuabi sa mga nagabilid lang sa basura bisan diin, bisan ay mga signages na nga hindi paghihalid na basura bisan diin lang. Kung dalhin ka sa Bacolod, pwede ka mag-agi via Granada pakadto diri. Sa unahan sang boys home, may bangga pa left. Diretsyon mo lang ina. Guaan mo, Concepcion na sa Talisay City. Gua ka naman pa Concepcion, exit ka pa right, sundon mo lang ang simentado nga dalan, rekta naman ina sa may San Fernando. May nagabuka nga dalan, sa ibabaw ka maagi, ang sa right side. Kay paimbang sa tunangan ini nga dalan. Ang sa idalom naman, o kung sa wala nga side, sa imbang sa kapahuan naman ina nga suba, na inaman na iya nga suba. Kung gikan ka sa Bacolod, pwede mo ni malapot ka lugar sa 30 minutes mo lang nga drive, dasig lang. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Rubing, i-follow mo nga Facebook page o YouTube channel, DigiCast Negros. Para kita sa gihapon sa pagbangon, ako si Romeo Subado, ang iniang Tripping ni Rubing!